Ginaabi-abi sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang reklamo sa pamilya ni RK Magbanua nga ginaaligar Ginastigo sang kapulisan sang Iloilo City Police Station 4. Suno kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang ICPO, nga ginarespeto nila ang panindugan, pananawan kag pagpati sang pamilya. Ginhatagan pagtamod man ni Sangrines nga wala nagkulang si ICPO Director Colonel Kim Ligada sa pagpahanumdum sa kapulisan nga sundon ang standard operational procedures sa tanan nila nga operasyon. Pananglitan naman nga magreklamo sa National Police Commission akon napolkom ang pamilya ni Magbanua, nakahanda naman ang City Legal Officers ang ICPO para tuytuyan ang kapulisan. Nahibaluan nga si RK ang isa sa ginpasakaan sang kaso nga murder angon sa pagtiro patay kay John Chris Mark Gapol sa Barangay Taal, Molo sa tong Nobyembre 19. Base sa alegasyon sang pamilya ni RK nga madamo sang lagob ang lawas kanatungdan kag natabo ang pagpangastigo sa police station. Naibaluan man nga desidido ang pamilya nga magpasaka sang kaso kag reklamo sa Napolcom ang mga pulis nga nangamot sa suspect. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.